Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:36. Hapon naman, sa itong sinima na palangga ng mga palamati, ari naman ang inyong subos nga lagad, si Tita Wilma, sa karon nga adlaw nga edisyon, sang sa Malat. So welcome kids sa kutob sa itong malabutay, sa itong paglingaw sa inyo adlaw-adlaw. Yes, Tita Wilma, petsa 13 na, karon nga adlaw, di ba? Oktobre 13 tuig 2020. Kamusta na? Ako mga mustagi ko pagsulod, Tita We, kumusta na? Ha? Kumusta na akong kapanyagan na pamok na blaw na nakapanyagan na dumaayo ang yuhum-yuhum, ha? Dumayong yuhum-yuhum, siguro manami ang sudan. Siguro nakalaswa ka mo danlog-danlog Paris ang pinamalahan, baho. Kapanagitlong sa dito, lumagay kong maglaswa, ganinang green-green gid balaw, na? Tapos danlog-danlog gid bala, tapos na pinamalahan kada, di ka nami gid sinaikaon, na? Masinasay, ikaw di mo yata yara ka na, yes, gina-admiter, gina-ni Tito Wilma, ha? Kinahanglan gid magkaang kita utan para kita mangin healthy, para kita mangin mapagro sa adlaw-adlaw, kay nga nagapadayon kita sa atong pagpakig-away sa COVID-19. Diba? Padayon kita nag-aaway sa pandemic, kay ginapasalamatan na itong ganit, kay bisan paano, amat-amat nga nagahagan, although nasa idalom sa gihapon kita diri sa siyudad sang Bacolod, sa General Community Quarantine o kung GCQ, di ba? Ang probinsya sa Negros Occidental modified General Community Quarantine. Amo nang hambal ni Tita Wilma sa kutob sa aton malubutan, maswerte ka mo sa mga COVID-free na mga lugar, pero may pilaman kita ka mga banwa, syudad, diri sa probinsya sa Negros Occidental nga medyo nagaproblema sa karon sa kaso sa COVID-19, di ba? Pero pasalamat kita tungod, bisan paano amat-amat na nga naga-kanay-kanay. Amat-amat na nga nagahagan-hagan. Pagayunon tagihapon ang aton pagpaninguha nga matap na ini, nga matapos ang tanan. Di ba, Tita Wilma? Yes, kaya amo inang pinaka-importante. Amo inang pinaka-importante sa karon. Happy naman kita, tungod nga nagahilapit na ang adlaw sang Paswa kag New Year. Tawe nga to na countdown sa siningation. Yes, sa atong sining. Yes, para siya. Sing a song and light up the lights. We need to make Ay, this Christmas pambo ka na wala na. Hindi ginaginasan balikawan. Sila na lang dito. 73 days before Christmas Day and 80 days before New Year nagid kita iya. Bisan amuning kapura apon sa karon kapigaduhon sa karon kagabudlay sa itong sitwasyon, pero for sure ang tanan bisan paano naga amat-amat na sa sulod sang ila puloyan
bisan i-recycle palang ang tanan naton nga mga ginpanggamit previous years na importante ni espiritu kang Paskwa nga makabatsag kita sa gihapon sang kalipay sa panahon kang Paskwa. Go kita dira Tita Wilma kag sa nasilingan naton anay gamay man, gamay lang gid na iya permi ang ginabal ni Tita Wilma sa mga wala iya makabati sa update ng COVID-19, no? Kaina sa Action BBB kag sa wala man na makahibalo pa, no? Dapat din naton ipahibalo sa inyo kay bisan isulito ni Tita Wilma diri sa This Is My Life akon din na obligasyon nga i-inform kamo para ma-refresh ang tanan para makadugang kita sa paghalong, di ba? Kag diri sa siyudad sa Bacolod, Tita Wilma, salamat sa Dios, no? Kaya nga, ang nagdugang nga bago nga kaso diri sa siyudad sa Bacolod, 25 na sa update kagabi. 25 ang bago nga kaso sa COVID-19. Kag ina ang naghatag sa suma total na 4,423 pero sa sinang 4,423 ang active cases lang dira 755 na lang na 755 na lang tungod nga ang atong sini mga naka-recover o nakaluwas na sa katalagman tungod sa coronavirus naglabot sa 3,554 na kaya nga ang bag-o iya nga naka-recover kagabi nga nagwa 131 diri sa Dikbanwas ng Bacolod. Pero ti amo lang nagaling masubo-subo ang update sa mga naging pamawian sa kabungki kapon wala sa may nagdugang nagapabilin sa 114 ang kabuhi nga nadula diri sa syudad sa Bacolod tungod sa coronavirus nga ini. Kag syempre diri naman sa aton sa probinsya sa Negros Occidental amo na no kay ang nagdugang nga bag-o nga kaso kagabi nga nagwa sa iya sang probinsya. Iba niya kabanuhanan dahil sa Negros Occidental kag kasyudaran, 141. So karon may 3,860, no? 3,860 na ang kaso sa COVID-19 diri sa Negros Occidental. Bilog na Pilipinas tawa pila 342 o 342,816. Kag sa bugos naman nga kalibutan ara 38 milyones Tita Wilma. 38 milyones 40,148. Ilang gamay lang din na update nga nahatag naton na tungod sining COVID-19 nga ini. Amo nang siling ko, never surrender, padayon kita nga pakigbato kag makig-away sa tungtong nga virus nga ini. Tinagambal tayo, hindi tayo magpapiyerde kasi mas magamhanan pa sa mahal nga Diyos, di ba? Kag madaog niya kung sundo natong tanan ang mga health protocols kag ang mga restrictions na ginapatuman sa aton, syempre hindi, no? Yes, Tita Wilma. Okay, ara ganyang hambal sang bala Tita Wilma. World Health Organization, tita mo lang na, no? Ang update ng World Health Organization, lockdown, unta sana na. Kita na, unta na, stop. Si kinapangabay, sang isa ka official sa World Health Organization, amo na siyang meet nga ito na update sa inyo karon. Nagapangabay or ginapangabay gidya sang isa ka official sang World Health Organization o kung WHO ang nagkalain-lain nga pungsod na unsa na ang paggamit sang lockdown bilang nagapanguna nga control method sa paglaptas sang COVID-19 o kung coronavirus. Amo nang hambal ni Dr. David Navarro nga mong special envoy on COVID-19 sa World Health Organization. Sila niya kami sa World Health Organization, wala na sila yung nag-advocate, nag-kampanya sa mga lockdown bilang primary means of control sa sini nga virus. Ang hambal niya nga ang panahon na gidlang, sa panahon na gidlang, pwede natin ipatuman ang lockdown para nga makakuha sa nagakaigo nga oras para sa ginatawag na reorganization, hindi gani regroup, hindi gani rebalance o kung i-rebalance o kung ang resources natin, kag-protectahan
protektahan lang ang mga health worker naton kung kapoy na gid sila. Ang iya dira punto abi ninyo kung ano ang negative effect sang mga lockdown sa nagkalain nga pungsod, ilabi na ang pagsarurot iya sang turismo kag ang paglala pagid sang pagpamigado sang madamo nga pumuluyo nga nagresulta sang dugang nga gutom sa mga pigado. Sige na konsiderar dira ang Pilipinas sa may pinakamalawig nga lockdown sa bilog nga kalibutan. Kaya nga kita din sa Pilipinas nag-umpisa pa tayo lockdown March mo, di ba? Tagtong bulan sang Marso sang gulpi lang nagsaka ang mga kaso sang COVID-19. Kaya sa tiyak sina, wala gihapon sang klaro nga sabat ang Department of Health. Kung bala padayon sa ang lockdown sa mga masunod nga bulan, bisan nga may panawagan na ang WHO. Kulat ko naton kung anong sabat nila dira sa aton ino. Ay, oo, mga ina. Pero pitaya padayon, tayo nga magpangamuyo nga kabay, matapos na ni tanan para makahulag man kita, kag makabisita kita sa atong man mga kapamilya, sa pihak nga banwa, sa pihak nga syudad, di ba? Bisan sa pihak lang gani nga barangay do, kabudlay para sa aton. Ang nasakit pagid kung may mga kabuki nga madula nga pamilya naton, hindi kita makapalapit, di ba? Ari lang masubok-subok pag nga si platan ni Tita Wilma na tungod kay Pope Francis, ang atong Santo Papa. Ang apat niya ka mga bodyguards, no? Apat niya ka miyembro sa Vatican Swiss Guard, ang elite corps nga nagaprotekta kay Papa Francis ang nag-positive sa test ng COVID-19. Inabasi man sa report sa Vatican. Kaya sa isa man kapahayag sa Vatican, magluwas sa Swiss Guard, may 3 kaiban pagid nga residente sa among lugar ang gin-report man yung nag-positive sa test sa coronavirus sa nagligid nga simana. So ginapatihan nga ang 4 ka miyembro amo iyang pinakauna nga soldado nga Swiss nga gin tapikan sa COVID-19. Subong man suno iya sa Vatican, ang 4 nga nag-positive nga Swiss Guard ang may mild symptoms gid lamang. So ipaidalom ini sila sa isolation kag nagpatigayo naman sa tracing sa ila mga nakasalamuha kag direct contact. Subong man nagpagwa ng Vatican sang preventive measures pareho sang pagsuksok sang mask, facial mask, patiun nga magwa sa ila balay kag mag-practice ng social distancing. So kung ipanggita sa aton dito sa Pilipinas, ulihi sila, no? Mas advance kita sang, ay, ginoo ko. Pero kadamo sa gyapon sa nakatalupangon, diyan nga mismo si Pope Francis, wala nagkasuklok sa face mask. Kung nagahatag minsay sa iya, mga tagpalamati. Inang magawa sa Blandindana sa Vatican, So, sila man sa mga closest aids, closest aids sang Santo Papa, wala nagasuksok or nagagamit sang mask. Samtang, upod ang iban pagid nga mga tao. Pero kalabanan sa Swiss Guard, mga single ina sila, no? Nga nag-e-estar sa isa ka barrack sa sulod gid lang sa Vatican Gate. Ang mga commanders, kag mga may asawa nga miyembro, nag-e-estar na sila sa separado nga mga apartments. So, tanan nga mga elite corps, ang ilan mga nationality, mga Swiss na sila tanan. So, bot silingon, medyo uli-uli. Silang gali sila Tita Wilma, compare diri sa aton. Di ba la? Medyo uli-ulihi sila kumpara diri sa aton sa may Pilipinas na sa diin nag-init gidiya ang COVID-19 o kung coronavirus. Ang 2019 COVID-19 niya ini, na? Okay, Tita We. Kag, gamay lang yun, no? Hatag kita gamay nga update, Tita We, sa dalagan sa atong sanipanahon. Kay ti, sa lantawon bala naton, dako nga bahin sa aton pungsod. Update na iya sa sa halin sa pag-asa. Dako nga bahin sa aton pungsod sa gihapon, maka-eksperyensya o nag-eksperyensya man sa mga pagulan-ulan tungod sa habagat kag low pressure area. So, ang pila ka bahin sa pungsod naton, nagabatsyag sila, nag-experience sila sa
ang mga pag-ulan, kag ang low pressure area, ini katapusan man nga nasiplatan sa pag-asa sa kalayuon nga 355 kilometro sidlangan sa Surigao City, Surigao del Norte. Sino naman sa pag-asa ang among nga LPA, posible magaporma kag mangin isa ka bagyo sa sulod sang 24 o kon 48 oras. Kag sa weather forecast ng pag-asa sa Palawan, Visayas kag Mindanao, kita maka-eksperyensya sang lapta-lapta man nga mga pag-ulan tungod sa pag-upod sang epekto sang low pressure area kag habagat. Ang nabili naman nga bahin sang sungsod may pagulugan o mga kalangitan nga may mga panalagsan na pagtupas ng ulan ang ila sa na-experiensyahan bangod man sa habagat kag localized thunderstorm. Ang bagyo naman nga may international name nga nangka nga anay sinika ni siya, ha? Katapusan siya nga nasiplatan sa kalayuan nga 700 kilometro 750 kilometro na katundan sa northern Luzon. Kag isa na siya kay tropical storm. Ang kon man niya ang porsa sa iya hangin nagalabot sa 85 kilometro por hora, may pagmadlos man nga nagalabot sa 105 kilometro por hora. Kag sino man sa pag-asa, buwas nga adlaw Miyerkules ang kita, no? Baka eksperyensya kita sa matulutawhay nga panahon. Pero liwat nga mangin maulanon sa Webes kag Biyernes. Tuod ka Tita Wilma, but anyway, ang temperatura naman nga mabatsagan naton diri sa siyudad sang Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental halin sa 24 degrees Celsius to 31 degrees Celsius. Ako sigurado gid ko kay naa inang daw hindi kamo magbangon aga pa kay do kanami tay ligid tungod matugnaw na. Kag sinsero nyo bala aga pa alas 5:47 kaina nagpakita na sang kasanag si Haring Adlaw. Kag timprano pa set, kita mo timprano pa siya mabutlak, timprano man siya matunon. Alas 5:37, alas 5:37 karon sa hapon, madulong na ang aton palibot. Okay? Inawa na nga to na sila ka mga updates alin sa pag-asa ni tungod sa dalagan sa aton panahon. Kag sa aton dira mga kauturan nga nagapamangkot ay abaw mga anak nakita ko. Arit personal man sila nga nagpadala sa ila letter diri sa aton personal nga Facebook account, no, sa through Messenger. Di ba kasi ginabasa ni Tita Uwe nga sulat, mostly halin sa Messenger, dili ka mo nagpadala, magpamati ka mo, no? Magpamati ka mo sang mechanics kung paano ka mo maka-entra sa aton sini-promo, ilabi na sa mga estudyante, ang ARB for Peace. Nasabi ng premyo din naton, mga gadgets, di ba? Cellphone, at siraya, suliton ka na karon ang aton mechanics kung paano ka mo maka-entra, kag kung paano man ka mo magdaog. Di ba? Kaya hindi na diri ninyo, pwede ba padala sa akong personally kaya hindi na ka makaparticipate sa aton mga entries. Di ba? Yes, Tita Wilma. Kaya bantayan nyo man karon ining isa pag naton ka promo diri sa Action Radio, ang SAT ni, ang staff nga ini, niya cash naman ni, sino ang pwede, kag sino ang hindi pwede, ha? Ibaluon nato ni karon, bantayan ninyo ina karon nga isa-isa kon man ni Tita Wilma para nga maintindihan man ninyo. Okay, 1:54, Action Radio Philippine Standard Time, ang ato nanay matakom nga lalansunon. You give your hand to me, and then you say hello, and I can hardly speak. My heart is beating so, and anyone could tell. You think you know me well, but you don't know me. Yes. Ina nga lalantunon sa nambal ni Tita Wilma ang may tigulo nga You Don't Own Me. Kag ina rendition man ni Cherry Vale. Di ba to Yes, rendition ina ni Cherry Vale.
nangin number 14 ina siya, no, sa Billboard sa 1956. Yes, isa ka pop song. May ara man na version si Eddie Arnold. Kag ang yung version ni Eddie Arnold nangin top 10 sa 1956 man. Damo ni sila nga nag-interpret, sila nga hambahan mo, damo ni sa version. Magluwas kay Jerry Vale, kay Eddie Arnold, may ara man si Ray Charles. Kag ang version ni Ray Charles, nangin number 2 pop ina siya. Number 1 adult contemporary sa 1962. May ara man ganit si Nikki Haley, di ba? Nikki Haley, number 1 sa 1981. Pero actually, ini nga hambahan nun, ang You Don't Know Me, masiling natin ba lang ito malagsaon nga ihemplo sa isa ka masabig country song nga nanging significant pop hit. Laman, no, kung panumbalik sa mga nagliligan nga mga tinuig para sa dugang nga masabing na to nanging madinilag-on kaga na lakip iya sa chart sa iya sinipungtod. Sa mga lately na, nanging number 1 plus 2 ini siya nga kanta. But actually, ang idea sa nga among naambahanon You Don't Own Me, na belong ini siya kay Eddie Arnold. Na belong ini siya kay Eddie Arnold na nangin mainit siya sa paghatag sa sang title sa mga kanta kag ang storyline nga ini para yes so ang storyline nga ini for how many years dito no antes niya ginhatag sa isa ka songwriter, ang songwriter nga si Cindy Walker. So si Cindy Walker provide niya si Eddie sa pila ka number 1, pila ka number 1 hit 5 years early. Yes, nanging hit sa 1950. Pero lain to yung kanta, ang Take Me In Your Arms. Take Me In Your Arms and Hold Me Tight. Ang wala galit si Tawega, paligong ni ulo ko. Ano Take Me In Your Arms and Hold Me Tight? Naamo na siya galit. So before silang You Don't Own Me. Kag naging nag-aisahan niya Nashville's most respected songwriter ining si Cindy Walker. Kag ang sinayo sang You Don't Own Me, Aryo, nga nakakuha sa atensyon ni Walker, sang nagtambong ini siya sa Nashville's annual disc jockey convention. That was 1955. Sang tion nga magabiya na supposedly si Cindy sa venue, ginpunggan siya sang RCA Victor Sweet nga magpaalam anay sa producer na si Steve Shows. Yan. Kung mabiya na siya mo, sige stop siya anay. Kinanglandisan siya kanay kay Steve Shows sa producer. Amo to ang natabo nga sa diin ining si Eddie Arnold nagpalapit kay Cindy. Nagpalapit siya kay Cindy Walker. Kag nagsiling siya. Siling niya, nakaideya ko na I've got an idea for a song called You Don't Know Me. Siling niya. Kag siling niya nagalaong siya nga may mahimo ka sa siniiya nga amahanon. So, ang intention supposedly ni Arnold nga i-portray niya ang isa iya ka persona nga tama ka mahuloyon sa pagpalapit sa isa ka babayi sa pagpalapit sa babayi nga he cares about and stands in the shadows as he watches her settle down with another man. Ano man nga istorya. Amo na siling ko bala, But anyway, amo sina ang gamay lang gid na background sa siling ang bahanon nga You Don't Own Me. But in a system, di Walker nag-promise naman kay Eddie nga yes, magasuporta siya, kaya magabulig siya sa among idea. Pagkatapos na kumpleto, kasi isang writer siya, na kumpleto niya ang among nga ambahan ang among nga lalantunon, and pagkatapos din padalayan sa publisher. Although nga ang title kag ang basic storyline iya ni Arnold. Kag tungod man sina nakabaton siya sa co-writing credit, of course gina-credit man siya. Kag ang first rendition sa You Don't Own Me ang ginhimo man sa pop singer, of course nga inyo nabatian si Jerry Vale nga nakangkon as mentioned ni Tita We sa unang nga bahin, number 14 sa Billboard Pop Chart sa early 1960
56. Kag ang country version naman nga ginhimo ni Eddie na nangin number 10 after iya 10 months sang pag-number at sang top sa Billboard ni Jerry Vale. So, ina lang, gamay lang na siya. Kung isa-isa hong sigit hasta sa mga nag-interpret ng ibang nga version, malawig na siya. So, you don't own me. Alas 2:01 na Action Radio, Philippine Standard Time. Mabalik si Tita Wilma Dugay-Dugay pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pasibalo. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmay handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio! Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Challenge ang gudmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Action Radio! Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay. Masa na si Tito Will, masang atong sila. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tuguti ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay. Ang pagbabasahon ni Tito Wilma karon nga hapon, siyempre, naghalin diri sa aton personal account sa FB via Messenger. Kag ang aton sa ni tagpadala sang sulat bana, no? Ang bana nga nagapatawag lamang sa ngalan Armando. No? Kag ang mensahe ni Armando kay Tita Wilma nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa ila mga radyo sa This Is My Life via Action Radio Bacolod. Kag sa amon man nga nagaupod sa FB Live. Tito Wilma, tawgal lang ako sa ngalan Armando. 50 years old, kag may asawa ako, nga si Annie. Si Annie, 47 years old na. Nagsulat ako, Tita Wilma, sa imo, tungod may natalupanggan ako sa akong asawa
nga dako nga pagbago sa iya batasan. Natingala ako, permi na lang siya nagapasingit, permi siya akig. Hindi siya amo sinatang una. Ginapamangkot ko man siya kung bala may nahimo ako nga makapainit sa iya ulo o kung may nahimo ako nga ikaakig niya. Ang sabat niya sa akon, Tita Wilma, hindi lang ko bala pagsapaka. Tita Wilma, wala naman siya nagapanampon tungod menopause na siya. Puugali, Tita Wilma, may 3 kami ka mga bata, dalag ko na tanan. Sang una malipayon si Annie. Kag very sweet kami sa isa kag isa. Madamo kami sa mga abyan nga nagadayaw pag nagakahisa sang among relasyon. Pero sila mga nagliligad ng mga binulan. Matalupang dan kugyag ang iya pagbago. Kung kisa, mainanggaon siya. Kung kisa, irritable siya. Sobra-sobra gid ang iya mood swings, Tita Wilma. Abi mo kung kisa, hindi ko man hungod, masinggitan ko siya tungod sa kainit ko. Kung kisa, ako man ang gaksibot, kay ginasing alan man niya ako. Nagalibog ang ulo ko, ay nubala ang himuon ko. Kabudlay sang amon sitwasyon nga duha. Pero palangga ko ang asawa ko. Tita Wilma, diri lang asta, ari lang ko gapamati. Armando. Okay, sa imo Armando. Maayong hapon. Madamo nga salamat sa imo pagpaambit sa isa ka sitwasyon ninyo nga mag-asawa. Ha? Ninyo nga duha ni Annie. Kailan taon ta, pila ng edad to? 47, ikaw 50? Oy, may mga changes na namin, mga mood swings na yun man na mga anak, no, mabudlay, baw, kabalugi ka mo bala, kung kamo nga mga lalaki, there are times nga dapat man kamo insindihon, kung kamo dapat insindihon yung mga kababaihan. Ilabi na kung ara sila sa menopausal stage. Ang menopausal sa babae, may pre-menopausal, may post-menopausal. Kag hindi lang na isa katuig, sa tuod lang. Amo na nga, kung may mga patalupangdan ka mo sa inyo mga asawa nga daw kabudlay para sa inyo, kung magpa-check up siya gani sa iya OB-GYN, upod ka mo na kay explikaran gud ka mo sang doktor sa sitwasyon sa inyong asawa. Kay nga Armando, normal sa mga kababaihan ang nagabatsyag o naga-experience siya sa pagka-irritable. Inang gulpi lang lamang pero hindi, nasi siya, balaabi mo to, mas din siya, do hindi, na siya kainchindi. Yung laagaw mo na siya. Ha? Ay, oo. Ang pag-irritable, kung kaisa, ma-wonder man na siya mismo sa kaugalingon niya mo. Pero actually, namabatyagan o na-experience yan sa babae. Sa ako lang yung pag-intindi man na, basi man sa gina-explikar sa nga ako na ubigayin na nga once gani na mag-stop na ang monthly period o kung ang menstruation sa isa ka babae, sinagaminopause na siya. Gusto ka, ha? Abi mo pag menopause, babae, doon ka pa nampo na niya, abi mo, ang ilabatasan, hindi tawi, i-appeal mo ginang kaugalingon mo kay babae ka mo, ha? Ang amon batasan, do pareho lang, hindi ka naka-experience na ko, ha? Doon nagapanamkon ka, kagdaw kabudlay sa imo inchindihon, muna sige kabudlay sa imo silingon. Di ba may ara sinagahambal nga ba na si asawa? Kung let's say ara na sa late 40s ang imo asawa or ara sa early 50s. Amo na din stage mag ka late 40s, ara ka na arang asawa mo ara sa premenopausal stage. Nan. Si dapat tunan nyo na mga bana kung paano nyo man maalalayan ang inyo sini asawa na pag pinahambal mo, adoga pa nampun siya,
Dasan, depende nila siya irritable, tapos yung kaisa, do kabudlay sa iya, inchindihon, damo na ba na? Bilang ba na ganaga palang na pay more sawa, inchindiha. Inchindiha siya. Hindi mo siya pagpatulan. Buti nga nun, hindi mo siya pagsupukon kung mga kid siya. Nan. Nagakatabo sina, na usually sa nahambalan ni Tito Wilma mo sa first part ng post sa isa ka babae ay mga anak. Pero pagligad na sa panahon, amat-amat naman lang nang masubside. Pero ang iban niya kadayunan, ang nablang iban, abi ninyo, ang istorya niya ni Tito Wilma, sa mga nakita na ito, nga mga experience sa iban niya mga kababaihan. Abi niyo inang nagamali-malion, nan, isa ina nga during her menopausal stage, wala sa may nag-insyende sa iya. Ginasundog, ginasupok pa na. Pagkatapos, kabudlay-budlay yan, no? Kag, masiling pabala kita na kung hindi na siya makontrol, kag hindi na maalalayan, amo na mentally, amo nang side effect, kumbaga, ang epekto sa iya na. So, kinang jutay man nga pag-insyende. Kaya pagigil sa panahon sa sambalan ni Tito, madula man niya. Hindi mo pagpamensa ron nga ikaw ang rason. Kung nga nagamo na siya, no. Tanan nga mga kababaihan who no exemption, nag-experience sa amo nga sitwasyon. So bilang ba na hatag kagid paghangop, pagpaubos, kag pag-insyende, ilabi na kung abuton siya. Kinanglan nalala, hindi nyo pagkontrahon. Pati inyo kabataan, dapat ninyo pa-insyendihon. Tutuod din na iya. Kabalo kita sa akin ng mga palangking mga kagpalamating mga may edad-edad nga mga kabaihan, kadamo sa nag-experience siya sa side effects o ano ang mga signs and symptoms ng menopausal, ano mga ginabat siya, kadamo abi ninyo ha, hindi na yalahog na hog. Okay, Armando, kabay pa nga sa malipot man kapag kalupangod ni Tito Wilma sa imong sulat, ma-inchindihan mo ang punto. Pinaka-the best dira upod kasi kung magkanto siya sa doktor. Kaya ubigay ni, kung wala man siya doktor, kasi for sure may ara ka daw, may kaya-kaya kung may bayad ka mo sa doktor. Para nga ang doktor mismo ang ma-advise sa imo. Okay? Armando, hindi magproblema. Ang tanan may solusyon. Basta may pagsalig ka sa kaugalingon mo, may pagsalig ka sa asawa mo, sunod sa inyo palangga mo, buot silingon, may pagsalig ka man sa mahal nga Diyos. Nakita ina sa mahal nga Diyos ang tanan. Gani hindi ka magsurrender ka hindi ka na dumangampo man ko sa Tito Will na hindi pag silaw na gyapon sa inyo relasyon bilang mag-asawa, ara siya nagatamod kag wala nagakatulog sa pag-tanaw sa inyong sitwasyon. Handa na siya, Lord, diyahiman ko tuloy ko nun himon ko sa asawa ko. Okay? Ari ang bahay nun, nga ito nang ginadulot para sa inyo. Bakit ka ba naghihintay? Nahimugin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang, nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Okay, yes, natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusok? Ay, hindi ka mag-surrender sa nahambal na natin, ha? Kaya napagsilaw sa inyong relasyon, hindi ka mag-asawa. Armando, ha? Natutulog ba ang Diyos? Nga, ano sina? Manggot man ko karon sa imo kung magsiling ka, amo na Tito Wilma ang sitwasyon. Mamanggot man ko sa ibig ng imo kaisog. Nagakatalawan ka na? Sabay katabot sa asawa mo? Hindi, may 3 pa ka mo kakabataan. Gani, magpakabakod ka. Just pray. Kag sa atin man mga kauturan, siyempre iningambahay no natutulog ba ang Diyos? Siyempre, sinong mga nagakanta sila? Mabatian mo palang niya tingog. Si Mr. Pure Energy, siyempre, no? Si Gary Valenciano.
But actually, sa tutuod lang, ang iya, gini nga title, hindi natutulog ba ang Diyos, kundi natutulog pa ang Diyos. No? Amo na doon, hindi ba sa response niya, is still God sleeping? Daw mo na siya ang iya sinigin halinan din. But actually, sa nahambal man naton, ginimuan ni siya pelikula mo natutulog pa ang Diyos. God is still sleeping. 1988 na siya nga pelikula, which in turn, base sa original novel of the same name, naging patigayan ni Robin Marcelino, na naging remade sa 2007. Paagi naman niya, kasi natapos na itong pelikula ko natutulog ba ang Diyos, ginhimo iyang siniserye, no? Sa isa ka higante, giant not Steven Network, na tisubong wala naman, no? Sa ABS-CBN. Kag naging successful man ang mo iyang TV series. Diba, Tita Wilma? Dumduman ka na si Lorna Tolentino, Ricky Davao, galing yes silang starring sa mo iyang pelikula. Kag masiling tandaan lang natin, ang Diyos wala nagakatulog pareho sa aton. Sa tanan nga tiyon, sa tanan nga, sa tagsa kaginutlo sa aton kabuhi, ara siya nagatamod sa aton tanan. Bisan pila pa kita kabilyon sa kalibutan, ano man kita kadamo, makita niya ang tagsa-tagsa naton sa ginisimo. Kag nakahibalo siya kung sinong nagapanawag sa iya, kag nagapangayo sa iya sang gilid. Okay, Armando, ikagin magkalipat, ara siya nagahulat sa imo man pagpanawag. Okay, asad tuwan kanay ang ato sinip hanyawan nila ni ng oil para man sa itong mga kauturan. Kag diri ko nabatyagan ang epekto sang gintistingan ko siya. Diri ako na kumbinsi. Subong ako kag ang akong pamilya ginagamit namon adlaw-adlaw. Alex Montes sa mayong hapon dito Vilma. Alamat siya Maria Luz. I recommend Life Extension Vitamin D3. Sharing it all of year. Afternoon, isa we got the same program always. Miss Heaven, mayong hapon yung suwaya sa imo man. Kamusta lang, Kagel? Ang sikreto, gamay benching kong tulo. Ay, Sa naman kabilog na hulog ason, swak yung tayong tubig kong Rena, tawon. Rena, William, Webagutian, Kitayoma. Alaman siya, Ronald, yung panin ng Pina, nag-protect ang dahil ng kumamaon niya, mayong hapon lang sa inyo tanan. Kamusta lang dira sa inyo man tanan? Yvonne Boss here. Good PM, Tita Wilma Dan sharing. Amo ginananamian kung sa imo, dahil mo. Thank you, kid. Kag magluwas pagit sinaraman si Maricel Estilioso. Good afternoon, ma'am. Mangkot lang ko, ma'am. Pwede na bala makasulod ang halin sa Bacolod Series Bus pagkadto Don Salvador Benedicto? Wala po bang requirements? Hindi may ara, bala may requirements yang Don Salvador, ang DSB? May ara na sila requirements sa mga magasulod dito sa ila. Pwede ka mo makasulod to, pero pag nalabutan ka mo 24 hours, i-quarantine ka mo sa DSB, may ara sila requirements, of course. Okay? Tita Wilma, always kami Japon. Sa may Celine Homes, halong kagid, permit. Tawe, God bless you and your family. Sa imo man, Ma'am Virginia San Antonio, Olpin. Okay.
Emmy Esmeralda Dolido. Good afternoon, Tito Wilma watching from Hong Kong. Kamusta na ikaw dira? Halong lang. Good afternoon. So this is my live. Kay Action Tito Wilma, happy Tuesday sa imo tita. Be safe. Sa imo man Sir Alex Fuentes. Kay Arlene Gomez. Good PM Tito Wilma, more life. Blessings to come. Well, thank you, dear. And likewise, man. Miss Jenny Sulgon. Hello, Tito Wilma, mayong hapon. Jenny Sulgon, dere sa may Valladolid, sa Bebs Mango Stand. Yes, kita na muna. Good afternoon. Tawe, monitoring always. God bless us. Keep safe. Love you. Inday Chinosa, sir. Thank you, man. Kay Jose Mongcal Turilia. Good PM watching FB Live from Binalbagan. Mga listeners na ito dira sa Binalbagan, hi and hello man sa inyo, no? Stella Dungon, good afternoon, Tito Wilma. Greet ko lang Dungon family here in Victoria City. Thanks, kid. Salamat gid sa inyo. Inday Rose Guevara. Salamat man kay Arlene Gomez. Salamat man sa imo. Kag Maxine, yes. Marcine Sangrinas. Good afternoon, Tito Wilma. Tamyaw ko lang Lola Paz. Nagapamati subong sa imo. Ang nagpadala pulpol. Pulpol, mayong hapon sa imo. Kag salamat gid. Salamat gid. Alex Montesa, okay. Sila nga na. Okay, yes, kag okay gid sa imo. Ay nga mga anak kamo dira. Kag, yes, Tito kay Stella Jenna Grace. No? Jenna Grace Diniega. Salamat sa imo. Kag kay Maricel Istilioso. Kay Virginia. Yes. Yvonne Bouchier, my young. Good afternoon sa imo. Kag kay Edna Linas. Lawrence Planas Miliazar, Tito Wilma. Lini Valencia. Kag kay Inday Chen, Miss Chen Vivis at Tito Valdez, good afternoon, how's your baby? Nang Je, good afternoon man sa imo. Sherilyn Olo Javier, salamat man. Balikan lang kamo diwat ni Tito Wilma dugay-dugay, ha? Okay, thank you, kid. Okay, panayon sa Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Yes, Tito Wilma, ang ano mo da? Sound. Nga tong niya, Zenton Plus Gold. So sa nagapangita iya sa mas mabasko kag epektibo nga food supplement, syempre, ang Zenton Plus hindi wala ko tips nga i-share sa inyo kay explain ko sa inyo ang aton promo, di ba? Kahapon gineksplicar ni Tito Wilma sa inyo ang aton Anton Tito Wilma ang ARB, no? ARB for Peace, Action Radio Bacolod for Peace. Di ba lagi explain ina ni Tito sa inyo kahapon. Kag siyempre ang aton
premyo, gid Tita Wilma. Ang premyo na ito dira is para sa mga estudyante naton, mga estudyante bala naton nga na-enroll sa karon nga tuig. Di bala Tita Wilma? Ang mga na-enroll karon nga tuig 2020 to 2081. Yan. Si ang kada estudyante, aring imuon nyo, kung gusto ninyo nga mag-entra, ang inyo nga mga istorya makatalandog sa Balatsyagon, kag makahatag leksyon, pwede ninyo ina mapasako. Ano nga mga istorya nga makatalandog Balatsyagon kag makahatag leksyon, inatungod bala sa pandemic, kabalugid kita, apikado ang kanan nga pagtuon ninyo nga mga estudyante from kindergarten to college, kabalugid kita. So, sa katuyuan nga maka-eskwela kag makatapos sang pag-eskwela ato mga estudyante, kabalugid kita kadamo sa nagapalinguha katihak sang mga kabudlayan kag mga pag-antos kag mga pagsakripisyo nga gina-eksperyensya naton sa karon. So, madamo ang nagakinahanglan sang gadget tungod sining online classes nga ini. Di ba? So, mga estudyante naton nga enrolled sa school year 2020 to 2021, ang Action Radio Bacolod nagapangita sang siyam ka mga deserving students nga nagakinahanglan sang cellphone o tablet nga ila paggalagamiton sa ila pag-eskwela. Inang siyam ka mga deserving students halin ina sa tanan nga level, no? From elementary to college. Okay. Himuon ninyo, padala ninyo inyo istorya, pati ipadala ang imo istorya sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Parehas lang kung FB Live ka mo. So mag-FB Live ka mo, din ka mo gakadto, kundi sa official page sang Action Radio Bacolod, di ba? Kung nara ka mo sa inyo account, gusto niyo maupod kay Tito Wilma sa This Is My Life, nagkakadto ka mo sa Action Radio Bacolod nga Facebook page. Nan! Dira, pwede ninyo mapadala inyo sulat. Kung paano, dali lang get. Ang duwa sabi sa inyo istorya, kay Tido kasarang-sarang, kaya kag may ara, kaya cellphone, may ara, kaya gadget na magamit sa online, pero may concern ka sa inyo dato padbalay sa friend mo nga, hayag kag nilang hilibion, kaya wala saya, pwede mo sa kinamiya story, pwede mo na mahimo ang iya istorya paagi sa imo, kay may posibilidad nga mapilian pa siya kag pagkadaog sa gadget nga magamit sa online classes ninyo. Okay, ang nambal ka nga, pwede ka man makarekomendar, kilala mo sang lubos, kilala mo sang pilid, ginagkinanglan dito sang bulig. O bala, Tita Wilma, ay maka-intra. Mga estudyante, alin sa elementary, secondary, to college level, panahambal ko na, naka-enroll sa karon nga tuig, 2020 to 2021. Okay, kinahanglan ikaw nga estudyante, taga-probinsya sa Negros Occidental ikaw, o kung taga-diri ka man sa Bacolod. Ang qualified lang, pwede lang ha, taga Bacolod, kag Negros Occidental. Okay? Mga estudyante nga wala cellphone o kung tablet nga ginagamit sa ila pagtuon, amo na ang pwede maka-entra. Mga estudyante nga may mga pinasahi o kung unique nga istorya sa paghimakas para lang makapadayon ka makapatapos sa iya pag-eskwela. Pero Tita We, paano ba lang maka-entra? Okay. Are, paano maka-entra? Panisiling ko, may Facebook account ka mo. Kung upod mo kay Tita Wilma sa This Is My Life, or sa ano man yung program sa Action Radio, masulod, i-search nyo ang Action Radio Bacolod nga Facebook page, no? Pag-click nyo sa Action Radio Bacolod, di ba, araani? Yes. I-like nyo na anay, ha? Action Radio Bacolod, pag-open na. Yes, Action Radio Bacolod. Tapos, i-like mo siya, ha? Pag-like mo, may ara naman follow nga nabutang sa box follow, click mo man na siya. After mo like, i-follow mo. Kasi yan, i-follow mo na ng official Facebook page ng Action Radio. And after nga na-click mo ang follow, i-share mo.
ina, i-share mo na. And then, ipadala mo yung story mo dira sa official Facebook page ng Action Radio Bacolod. Dira mo ipadala ang imo istorya. Upon ang imo picture, kagbutangan mo sang subject nga ARB for Peace. Sa mga nag-upod sa aton online, masundan yung ginahambal ni Tito Wilma. Kaya sa aton screen, butangan nyo sa subject na ARB for Peace. Then, ilakip mo man ang imo message. Ilakip mo sa imo message ang mga masunod. Para, ano na itawi, imo ngalan, ang imo edad, ang imo address, imo contact number. Kag kung ano ka nga level. Grade 4 ka o grade 6 ka or high school ka, ano nga year sa high school. Kung college ka, na ibutang mo dira, kag dapat ibutang man kung diin ka nga school naka-enroll. Kung diin ka naga-eskwela. Pagkatapos dira mo na isaysay ang istorya sa imo kabuhi. Kag idira mo man explain, itatag mo da kung nga deserving ka nga makabaton sa cellphone. Kag ang istorya dapat nasulat sa Word document. Si Tita Wilma nagapati nga ikaw ng estudyante, hindi kakabalo kung ano ng Word document nga dira ka ma-type. Hindi ba lang gina-upload nyo na or na-download nyo na ang Word document? Kaya para kung lesson kung mag-online classes ka mo, dira lang ka mo ma-type dira, ma-jot down sa kung anong ginadiscuss ni Miss or ni Sir dito iya, kung nag-online classes ka mo nan. Dira ninyo ipaagi kag i-send ninyo dira iya sa Facebook page ng Action Radio Bacolod. Si paano piliyon ang madaog Tita Wilma? Are, ang Action Radio Bacolod mismo, amo ang magapili sang tag-5, tag-5 ka finalist sa kada educational level, elementary, secondary, and tertiary. Both silingon, sa elementary, makwa 5 ka finalist, di ba? Makwa man sa high school, 5 man, makwa man 5 sa college. Both sing ganon, ang finalist naton 15. Ang naton finalist 15. Ang ilan ng mga istorya, basahon diri sa inyo programa nga This is My Life, nga mabatian alauna 15, tugtog alas 3 hapon. Lunes, tugtog, Sabado, basahon ina ni Tita Wilma. Ari karon ang matabo. Sa 15 ka mga finalists, 3 ka mga beneficiaryo sa kada educational level ang makabaton sa gadget sang Action Radio Bacolod. Bot silingon, sa 15 nga finalist, may siyam kita kada level, 3 mo, di ba? Siyam ang mabilin. Pero, ang nabilin nga hindi madala, halin sa elementary, high school, kag college, sa kada level may mabilin nga tag-duwa-duwa, di ba? Hindi ka mo mag-worry. May mabaton pa ka mo from Action Radio Bacolod. 500 pesos nga load. Magamit nyo ged, di ba? Personal, ang inyo mga price or premyo, personal, hindi nang idulong sa Action Radio Bacolod sa inyo. Okay? Yes, Tita Wilma. San o ko pwede kapadala sa akong entry? Hindi, Tita Wilma, kundi ka mo. San o kapadala, Tita Wilma, sa akong entry? Pwede ikaw makapadala sa imo entry kagapon ta nagsugod. Di ba yung hinambal ko sa inyo? Kahapon, 5 starting today. Di ba kahapon? Isa na kasi mana hasta sa Lunes, October 19. Kinanglan, padala ka mo sa inyo nga mga story starting kahapon, today, the next day, until October 19 sa Lunes. Si paano naman nabalaan ang resulta? Iga-announce. After a week naman, ay hindi gali 19 plus 7, yes, 26. After naman 1 week, October 26, Lunes naman nga adlaw, dira iya iga-announce ang siyam ka mga winners. 3 from elementary, 3 from high school, and 3 from college. Diba? Kag ang mga nagdaog na ina, ipalayag ina or lawagon ina sa mga programa ng Action Radio Bacolod. Kag siyempre mabasahan na nina sa official Facebook page
sang Action Radio Bacolod. Okay. Ari ni tanong siya we ho sa mga empleyado, mga kapamilya, sang mga empleyado sang Action Radio Bacolod, tug iya sa ikatatlo nga degree sang pamilya, hindi ka mo pwede maka-entra sa sila nga programa. Kaya nga, ang katuyuan sang Action Radio Bacolod para matagaan oportunidad ang iban nga mas pagid nga nagatinahanglan. Last part sina, dali gid lang. Sa aton mga kauturan, sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati, kay na-notice ni Tita We, pila ka mo diri ang nagpadala sa aton personal account sa inyo sini mga story, pati ng inyo sa cellphone number para naman sa SOP ARB. Mga anak, hindi nyo pag-ipadala kay Tita Wilma personal ang inyo letter para sa ARB 4Ps. Kinahanglan sa aton official Facebook page sa Action Radio. Dito na ninyo ipadala. Si Tita We mabasa kung mapilian ka mo as one of the finalists. Okay? Sino gani liwat pwede maka-entra? Mga taga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. May isa pa kita, Tita We. Ini naman niya ang SAP or SAP sa ARB. Hindi niya nga special amelioration program sang gobyerno nga ayuda, ha? Ang SAP sa ARB amo ning sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Siyempre, sino ba lang hindi gusto makabaton 500 pesos ni cash? Ibala? Sino hindi gusto nga makabaton ayuda sa sini nga bulan sang, sa sini nga mga binulan, mga months, October, November, December, diba? Basta ikaw yung isa sa mga magadaog kang makabaton sang 500 pesos nga cash, diba? Adlaw-adlaw ina siya. So, ang Action Bacolod, adlaw-adlaw man nga managtag sang SAP. Sulit ang pa-first Action Radio. Di daw tawe sa tanan nga mga tagpalamati sa Action Radio Bacolod. Sulit din ang papremyo. Hindi pwede ang mga tagpalamati natin outside Bacolod, diri lang sa syudad San Bacolod. Get nyo, ang pwede lang niya, dito lang niya pwede sa 4Ps, ang ARB 4Ps, pero sa SAP sa ARB, sa mga Bacolod noon lang ini. Tanan nga pamuluyo sa syudad San Bacolod, ilabi na ang mga avid listener, mga maukod nga tagpalamati sa Action Radio. Paagi sa radyo, hindi online. Inyo mga radyo, kamasintaw, hindi kami nananang kaya, dahil sa may FB Live, di ka mo dahil nagapamati sa radyo, kanyo na ni, kay para ni sa inyo. Kang inyo pagdaog, paagi sa inyo man mga radyo, kag paagi sa inyo, cellphone, sa inyo contact number. Ari, paano maka-intra? Umpisa naman, di October 13 subong, starting tomorrow, October 14 was, October 14, Miyerkules nga adlaw. Umpisa na magabato ng Action Radio Bacolod sa mga entries, paagi sa text. Ari, sulat nyo kung din ka mo ma-text. Aring cellphone number, lista ninyo dira, 0963 219-8066. Again, 0963-219-8066. Dira ninyo ipadala ang inyong ngalan, edad, address, inyo contact number. Kumplituhon gid ang detalye nga ginapangayo. Agod nga mangin valid ang imo entry. Kay kung hindi kumpleto, hindi mas spoil ng imo gin text. So adlaw-adlaw kinahanglan mo gid mamati sa mga programa sa Action Radio Bacolod. Di ba, Tita Wilma? Si paano ya pilion ang madaog man? Hindi adlaw-adlaw, ari matabo sina mo. Adlaw-adlaw, mag-raffle sa mga winners on air, di ba? Ma-raffle sa mga winners on air ang Action Radio Bacolod. O kamo nga nagapamati, dila tagig mabalaan, ha? Dapat hibaluon ninyo ang mga programa sa oras ng paglawag kag kilala kung gid ang mga anchors kag reporters ng Action Radio. Kung hindi ka makasabat sa sulod ng 3 katawag, mabunot liwat ang Action Radio Bacolod sa panibag-o nga tagdaog. Okay, for example, aring matabo, programa ni Tita Wilma.
nabunutan ka rin ang imo number, tawag na siya, pag-ring, wow, wala gyapon sa mga nagsabat. 3 times na pag-try na makontak ka kagway gyapon, wala na. Mabunot naman lain nga cell phone number, lain na naman nga winner. Sa kinanglan ara gid kamo. So kung makasabat naman kamo, kinanglan nasabat niyo man sino. Sino ang nagahambal subong on air? Sino ang angkor subong? Or let's say, may ara binay flash report, may reporter nga naga-report. Sino ang mabatian mo nga naga-report subong? So kinanglan kilalahon yun ang mga tingog nila. Amon lang na iya. Kaya nga, abin mo, kung avid listener ka sa Action Radio, ay, kabalo ka din siya magsabat, di ba? Kag, Tita Wilma, Ariho, saan o mag-aumpisa ang raffle? Saan o mag-aumpisa ang raffle? Maumpisa ang pagpanagtagsang ayuda sa Action Radio Bacolod, October 19, 2020, Lunes, inanadlaw. Ano subong, Martes? Kinanglan send na kamo no? Mas send na kamo sa 0963-219-8066 sang inyo nga mga impormasyon, ngalan, edad, address, inyo contact number. Ang mula nakasimple. Okay, kinahanglan gid. Pero let's say kung magdaog kamo, paano? Di inyo makuha ang inyo premyo, paano nyo makuha? Hindi, ang inyo 500 pesos nga cash, makuha ninyo na paagi sa mga remittance center. Di ba kadamo sa mga remittance center subong kada barangay ni Ara na? So, dira inyo claim. Pero, isa ka adlaw, tapos malawagan kag ma-confirm ang imo entry nga winner ka. Let's say naka-participate ka, winner ka. Di ba? Pag winner ka, buwas, mag-claim mo ng imo premium nga 500 pesos. Okay? Yes! Ina mga informasyon nga ito nag-share sa inyo sa may mga questions, buwas sa siniman nga parte sa atong programa, sabtun ina ni Tita Wilma. Okay? Relax lang, mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa sila ka mga importante nga mga commercial. Okay, may hapon lang dira kay Martin Aliling. Martin Aliling, good afternoon. Hello, Tita We, mayong hapon, tamyaw lang ko hello. Kay tita ko nga gatinguha gid nga matudluan niya ang iya bata sa module. Taga Sienda Edmar, Barangay Felisa, kami ato tuod na balato, no? Hindi lang ang ginikanan ang nagaka-stress, pati mga estudyante subong nagaka-stress na, nagapalabot gina sila sa ilang mensahe nga naginabudlayan gid sila. Okay, kay Alex Montesa, Tita Wilma, pwede da ka-entra ang mga estudyante from private schools or exclusive for public school students, open category. Siling naton sa econ mechanics sa mga deserving nga mga estudyante. Kaya may ara mag-eskwela sa private school, ginapa-eskwela lang sila pero they don't have gadgets. Di kinahanglan gidya, kabalo kita sa ginatawag ng mechanics na sundo neto. Sir? Gets mo? Yes, Sir Eddie Laos. Good afternoon. Tito Will mag-monitor kami po ni Nana Isabel. There is sa Mike Haintown Victorious. Thank you. Mark Timothy Velasco to Wilma. I and my family are still monitoring your program. Thanks, Sir Mark. Salamat and good afternoon. Stay safe, man. Thank you so much, Tino. Sir, kay Christina Tapinet. Christina Tapinet is watching. Thanks, man. Tita Wilma, kaisa lang mag-send entry every days. Sige ko di pamati sa imo kada hapon. Salamat kay Josefina Loxin. Kung kaisa ka lang mag-send. Let's say, masend ka subong. Hindi kayo buwas pa start 14, di ba? Masend ka buwas. Mula na kay raffle na iyang inyo sininumber. Nothing to worry, dear. Mula na siya kasimple. Mayong hapon lang dra, Tito Wilma. Reynolds Fernandez Enriquez, thank you kay Razel Camayra. Manju Arnejo kay Aldrin Ibarli. James Ortega, good afternoon kay Brood Howard. Good afternoon, thank you so much. Johnny Hinat Bailado kay Bambi Padernal. Evelyn Laluces.
Meleli Oligo, good afternoon. Araman si Vincent Obona, good afternoon. Atong Atoy Kalansingan, Redsil Orbito, Kakalito Berneso, thanks, kid. Andre Solis, yes, salamat man Kay Francisca Puso, Madarazo. Terry Exclamada Dusaran, salamat man. Kay Lucero, Brady Eugene. Winnie Serrano, yes, Nening Malu, thank you, kid. Good afternoon. Kay Alex Fuentes, kadamo sa ila. Grace Santibanyas Mahilom. Hasta lang kita daan, ay balikan lang na car ni Tita Wilma. Okay? Yes, oo, Tita We. Dugay-dugay naman. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ng dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakulog sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas ka balanse Matuod ng mensahe Wala sang hinagang piligan Padayon aksyon radyo Magkulong yung kag negrosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntag sa gihapon Na Action Radio Philippine Standard Time. Dali lang ang horoscope kitong kigan ko ni nila karon Kadto kita sa pagbasa sa mga zodiac sign para man sa itong kag sa horoscope para karon nga adlaw Oktubre 13 tuig 2020. Okay, Martes nga adlaw. Pero ang aton anay mga birthday celebrators, okay? Happy birthday sa nagasaulog sa ila
mga kaadlawan karon nga adlaw. Yes, happy birthday na kay Cecil Hepsi Batindaan. Okay. Cecil Hepsi Batindaan, happy birthday sa imo. Haling din kay tita mo Inday, Norma Rosales, kay Inday Grace. Okay, happy birthday. Sa ibang pagidnaton nga mga kauturan nga nagasaulog sa ila kaadlawan karon nga adlaw. And of course, sa mga nagasaulog man sa ila wedding anniversary. God bless you all. Okay? Libra, Tita Wilma. Sa mga Libra, mo ini mga nataw, September 24, tugtog October 23, imo horoscope Libra. Ibaluon mo gid ang imo na batsyagan. Abi mo, maangkon mo ang posisyon sa, masiling mo na to, maangkon mo ang kadalagan sa kabuhi mo, kag mabatsyagan mo gid ang satisfaction sa balatsyagon mo. Pero dapat hindi ka magmangin dalok sa imo bullying, sa paghatag kag pag-share sa imo isig ka pareho or sa imo man pamilya. 33, 43, 54, 10 kag 25 ang mga maswati mga numero. Magchante red is your lucky color. Okay, Christina Tepinat, good afternoon. Scorpio, October 24, tugtog Nobyembre 22. Subong adlaw Scorpio, maintindihan mo ang balatsyagon nga nakahatag sa imo sang kalipay tungod sa mga imo na eksperyensyahan. O, di ba? Kag ka-emotional sa imo karon nga adlaw. Magsuwati mo nga mga numero 50, 23, 14, 32, kag 48. Cobalt blue is your lucky color. Yes, sa mga Sagittarius naman, ay mga Sagittarius na taon, Nobyembre 3, Nobyembre 23. Tugtog Disyembre 21. Ang imo balatsagon nga pagkadominante, magkahatag ina sa imo sa eksperyensya. Sagittarius, kinahanglan pilion mo ang kalipayan. Kinahanglan mangin malipayon ikaw karon nga adlaw para siyempre magkamag-an man ang imo balatsagon. Magsuwati mo man nga numero karon nga adlaw. 21, 38, 23, 45, kag 10. Lilac violet is your lucky color. Mga Capricorn, Disyembre 22, Subtubinero, Justin Weve. Capricorn, kung may utang, kabayari ina. Kung hindi mo mabayaran tingob, amat-amati. Hindi ka man dapat maakig karon, hindi ka man dapat maakig gilayon karon na adlaw. Kinanglan tulutin bangon mo man ang rason sa iban. Hindi basta-basta mag-apin ka o kung sinong apinan mo, kinanglan usisaon mo gidanay sa maayo. Ang maswati mga numero 5, 35, 3, 9, 42. Jade Queen is your lucky color. Ang mga Aquarius naman, ining mga nataw Enero 20, tugtog Pebrero 18. Oy, Aquarian, yung horoscope na gasiling. Focus ikaw sa tanan ng mga bagay na makapaayo sa imo balatsyagon. Kaya nga aamo ina makahatag sa imo sang memorable nga hitabo karon nga adlaw. Mga masuwati mo man nga mga numero 6, 9, 53, 22, card 10. The twin yellow is your lucky color. Yes, sa mga Pisces naman, ang mga Pisces ni tao Pebrero, Justin 9, tugtog Marso 20. Pamatiyang imo horoscope Pisces. Karon nga adlaw, mabatyagan mo ang satisfaction. Ina tungod sa kung ano ang ara sa imo. Target mo naman ang imo goal, kag kinahanglan focus ka lang para ma-achieve mo pagid ang dugang. Mga masuwati mo nga mga numero 3, 13, 58, 42, 45, kag 18. Vermilion red and vermilion red is your lucky color. Okay, Action Radio Philippine Standard Time in Ponte Las Tres. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One,
Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Ang Orasyo Imperata para sa ating kanal. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kaginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Kay Tito Wilma sa pagpangamuyo, no? Hindi bisan magtainano, hindi natong pagkalipatan ang pagpangamuyo sa siningatong programa This Is My Life. Okay, alas 3:04 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Tito Wilma, hindi man natong kalipatan anay, nga to si Dr. Pinoy, waling kapsun,
Standard Time. Pasensya na sa wala natin malabutan, pero kinahanglan si Tito Wilma magpaalam sa gisa itong pagpangalaga sa sininga hapon sa This is My Life. Ay pinanay Bible verse for the day, halin sa Revelation chapter 3, verse 11, it says, I am coming soon. Hold on to what you have, so that no one will take your crown. Salamat, Gid. Buwas na naman, standby sa matahong nga drama, mensahe kang pagsigilma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.